May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag gusto mong batian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Some ka mga commercial establishment sa Barangay Mansilingan sa Bacolod ginsinad-an bangod wala sa business permit. Vice President Sara Duterte upod sa gobernador sa Antique nagbisita sa kada sa Banwa sa La Castellana. Nagaidas parking ang mga motorsiklo ag salakyan sa North Capitol Road sa kilid sang Ayala Malls Capital Central ginpangklam kag gintow. LPA hindi pa mangin bagyo sa sunod sa 48 oras pero magadala sa gihapon sa madamol nga ulan sunod sa Pag-asa. Kag sa Good Vibes, lechon nga tilapia kag inasal nga sili-sili pila lamang sa pwede mo matilawan nga pagkaon sa Organic Farmers Festival. Hinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LPA hindi pa mangin bagyo sa sulod sang 48 oras pero sa gihapon ini ang magadala sang madamol nga pag-ulan sunod sa Pag-asa. Yara na sa 1,220 kilometers east sang northeastern Mindanao ang low pressure area sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Sunod sa Pag-asa, sa sulod sang 48 oras magamay ang tsansa nga mangin isa ini ka bagyo. Pero ginapaandaman ang publiko nga mag-ulo aligmat kay bisan hindi pa ini mangin isa ka bagyo, magadala ini sang madamol nga ulan pati na ang shear line o kun ang pagtabo sang matugnaw nga hangin nga amo ang amihan kag ang mainit nga hangin halin sa Pacific Ocean. Ang amihan magadala man sang ulan sa northern kag central Luzon. Sa number 9, mga baligyaan sa ukay-ukay sa palibot sa Bacolod City Public Plaza ginpadaman nga isaylohon kung hindi matinluan kag mapatahom ang ilang nga mga pwesto. Nagasugod na sa pag-decorate ang kalabanan sa mga local government unit sa ilang mga public plaza para sa bulan sa Pasko. Pero sa Bacolod, mga decolor nga hinalay sa baligyaan sa ukay-ukay ang mukaroon ang makitaan sa palibot sa Bacolod Public Plaza. Sunod sa kay Councilor Celia Flor, luyag naman kung tani nga isaylohon sa Dalan Balesteros ang mga baligyaan sa ukay-ukay ugaling may ara ini sang special permit para mag-operate tubtub bulan sang Enero. Pero nagpaandam sa ila ang konsehal nga dapat maplastar sa maayong ilang baligyaan bangod hindi man siya magduha-duha nga inuso sa konseho ang pagkakas sa mga ukay-ukay sa plaza. Pero subong ginapaplastar sila sang hindi ko obrahin sang design nga anami man i-set up nyo gid maayo, limpyuhan nyo kayuhon nila to ang mga aktop nila na para nga do maayo man kag butangan kung nila do Christmas decoration. So tilang tawang ko lang tawang pa ng tawon nyo ko anay sang inyo nga design ang tawon nita kay amo na. So amo na yun kung ni mayor sige i-retain na lang na sila kay amo na first income generation nila kag nakakuha na sila sa ilang mga kapital dira nakapangutang na sila sa kapital. So, talawon ta basta by Saturday ma-meet sila with the city ad person, no? Ngagin pa naton taga city ad kag pakita nila sa aton ang ilang setup mo magto. Sa number 8, Gobernadora nagahaylo sa publiko nga suportahan ang mga organic farmers nga karon padayon nga nagabaligya sa North Capitol Road angot sa 16th Negros Island Organic Farmers Festival. 430,000 pesos ang sales gikan sa mga booth sa una nga adlaw sini. Tubtob pa sa Nobyembre 19 ang pagbaligya sa mga organic farmers gikan sa nagkalain-lain nga lugar sa isla kag kaiping nga mga probinsya. Suno kay Lacson, ang pagbakal sa produkto sang sini nga mga organic farmers ang pinakamaayo nga pamaagi para sila ang masuportahan. Dugang pa ni Lacson, mas barato ang presyo sa mga utan, prutas, kararuton kag iban pagid nga mga organic produce nga ginabaligya sa sini nga mga booth. Ginapasalamatan sa gobernador ang pag-upod sang Negros Oriental diri. But what's important is that ang awareness bala na
we have farmers who are into organic, and we have to really give them support, no? And what better way of support than buying their produce, no? I think that's the main objective, no, of hosting this organic festival, Negros Island Organic Festival. I'm very thankful for Negros Oriental. They have a nice booth, no? Sa number 7, presyo sang baboy sa probinsya ang nagmahal. Pati ang presyo sang lechon ginapaabot nga magmahal man sa bulan sang Disyembre. Patag ni Dr. Placida Alemana, ang provincial veterinarian, nagmahal ang karni sang baboy sa mga merkado bangod nga ang live weight sini ang nagmahal. May mga taga-sagwa sang probinsya kaangay sa Iloilo ang nagabakal sa Negros Occidental rason nga may pagsaka sa live weight. Sa Kabangkalan City, ehemplo suno sa kay Alemana, ini ang yara na karon sa 190 pesos sa kada kilo. Sa ilang monitoring naman, bahin sa karni sang baboy sa merkado, may mga lugar nga nagadangat ini sa 320 pesos ang kada kilo. Ang pinakabarato naman, yara sa 230 pesos ang kilo. Kay tungod manugsulod naman ang bulan sa Disyembre, kag madamo sang okasyon suno sa Kailimana, ginapaabot nga magasaka pagid ang presyo sang baboy. Bahin sa lechon, ginapaabot man ini nga magamahal. Subong, may mabakal pa sa 7,500 pesos nga lechon. Pag abot sa Disyembre, may musuno sa Kailimana, 8,000 pesos na ang pinakabarato nga lechon. Subong sa Kabangkalan, 320. Amo na pinakamahal. So today. Sa outside, no, may 350 naman. Pero may arap man niya 230 isang last tour. Oh yes, sa Sipalay. Lowest. Last No, week. Last week. Di masaka pag ina kay December, dalugi-dugan. Ito grabe ang demand. Kung taas ang demand, ganun ang hagay. Ang lechon sa December, mga pinanang. Kaya subong, ang litson actually, makabakal ka pa subong mga 7.5, diba, 8, damo. So maybe this coming December, i-expect na kaya siguro ang pinakalubo na siguro mga 8,000. Sa number 6, mga naga-idas nga salakyan nga nagapark sa North Capitol Road sa kilid sang Ayala Malls Capitol Central ang ginpang clamp kag ginpaw. Nahawanan na sadto ini nga dalan kag liwat nga ginbalikan sang bitaw kaina. May report si Romeo Subaldo. Basta gani makakita ka sang sini nga signage sa higad sang dalan, hindi na da magparking. Basi pagbalik mo, wala nang imo salakyan o kun motorsiklo. Parehas na lamang sa natabo kay na sang aga sa North Capitol Road sa kilid sang Ayala Malls Capitol Central. Nalabyan sang striker team sa Bacolod Traffic Authority Office o kun bitaw nga nagaidas ang mga nagaparking nga mga motor kag salakyan sa higad sang dalan bisan pa may duha ka mga signages sa amo nga dalan nga may nabutang nga no parking. Sa tabok sini, may parkingan man sa mga motorsiklo kag sa piyak nga side kag sa ibabaw sang mall, may parkingan naman sa mga salakyan. Ginpang isa-isa clamp ang mga motor kag ang mga salakyan. Ang iban nga mga motorcycle owners nakahingagaw pa antes nag-inabot ini mga towing trucks sang Metro Towing Services. Never mind, ari na towing naman. Sige, tanggulat yan. Niyabisa kong kulang ang pinagkago na diya kaya. Ginpang isa-isa karga ang mga motor. Ang mga salakyan naman nga nagclamp, ginpang isa-isa man guyod. Ginbalik-balikan lang sa towing truck ang iban pagid nga mga salakyan nga nagclamp. Sunod sa traffic enforcer nga si Robert Valencia, kung peak hours, masako ang ini nga dalan. Gani dapat nga hawanan. Sa tuanay, nahawanan na ini nila, pero balik na naman ang illegal parking, gani ginbalikan na maliwat sang bitaw. Mo ang lakto na mabuslog na da pag-open na Kaya may nagaliko sa Katuslaw, may nagaliko halin sa Lacson, going na din iba ng ibang dito. Damlag pa, gisiling na ni Patrick Lacson ng OIC sang bitaw nga citywide na ang towing kag clamping. Ginapanguna ang mga areas ka may mga signages nga no parking pero ginaparkingan sa gihapon sa mga motorista. Humalin sang insuguran ang towing kag clamping tubtob sang November 13, 498 na tanan ani kaladakpan naging clamp kag gintow sa Bacolod City. Sa number 5,
cease and desist order sa propiedad ni Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales sa Barangay Banago ang ginlift na. May report si Nico Delfin. Matapos ang masobra isa ka tuig, ginlift na ang cease and desist order nga gin-issue ni Mayor Albi Benitez batok sa restoration project sang tagdumalahan sang Home Invest Ventures Incorporated sa kilid sang baybay sa Purok Bayanihan sa Barangay Banago. Ang kumpanya ang ginapanagiyahan sang pamilya ni Councilor Vladimir Gonzales. Title, hindi na siya reclamation nga kundi titled property na siya nga ging erode bala. Okay. So hopefully yes, gapasalamat ang in behalf of the company kay wala naman ko da sa company. Ay, bata mo. Bata ko na wala na ko da ngalan. So in behalf of the company, ginapasalamatan ko man na lift na finally. Kay as much as possible wala man ta gusto sa may ilabag nga batas. Ginpahayag ni Gonzales nga tuyo sang restoration project ang pag-recover sang porsyon sa ila masobra 3.5 hectare nga property nga nausmod kag nalabot na sang baybay. Sa mga public hearing, ginbalabagan ini sang pila ka mga residente sa pagpati nga ining kabangdanan sang pagbaha sa lugar. Ginpanginwala naman sang konsehal ang alegasyon nga nagsiling nga may ipatuman nga engineering measures sa proyekto nga among magapahaganhagan sa problema sa baha. So that's part and parcel of our technical solution. So may maskin ang creek na nga natampukan na siya, may gi-star man. Sa Subong hindi ta pa na ma-fully implement because there are nearly 300 families nga dira sa mga nga ga-star. Kag wala pa ta sang lugar nga pwede pasaylohon sila. From plan is gamiton man siya for the housing project. Depende. Depende na when the needs arise, no? Pinaagi diri, sarang pa nila ma-develop ang lugar ilabi na nga halos kaiping man ini sa igatukod nga Yuhum Village Housing Project sa Barangay Banago. Ang Rovoca Development Corporation, ang construction firm nga napili sa Bacolod LGU para magtukod sang 3,120 housing units ang ginapanagiyahan man sang pamilya Gonzales. Ang Philippine Reclamation Authority ang magatala naman sang technical representatives nga among maga-monitor agud masunod ang mga kondisyon sa ginisyu nga restoration clearance. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 4, tatlo ka bulan nga hindi anay makapangisda sa Visayan Sea. Nagsugod na ang pagpatuman sang closed fishing season o fishing ban sa Visayan Sea. Sunod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, ginpatuman ang closed fishing season kahapon nga adlaw kag magalawig tubtub sa Pebrero 15, 2024. Ginadumilian ang pagpangisda sang sardinas o tamban kag mackerel sa Visayan Sea. Sakop sa nasambit nga polisiya ang pila ka kadagatan sa Visayas. Kalakip na ang Olotayan Island kag Kulasi Point sa Capiz, Talisay River sa Iloilo, Tumonton Point sa Negros Occidental, Gigantes Island Lighthouse sa Iloilo, Madridejos kag Bantayan Island sa Cebu, kag Danao River sa Negros Occidental. Sunod sa BFAR, ginakabig ang Visayan Sea nga major contributor sa fishing industry sa Pilipinas. Katuyuan sang ban nga maproteksyonan ang marine life sa crucial breeding periods o kun ang pagbuto o kun pagpangitlog sa mga isda. Sa number 3, Vice President Sara Duterte ang ari sa probinsya. Nagupod siya sa bisita sa kada nga programa sa Banwa sang La Castellana. Sunod sa Vice Presidente, iyagin pagkamayo nga magupod sa kay Antique Governor Rodora Cadiao nga nagbisita sa iya nga mga constituents nga nagatrabaho sa Negros bilang mga sakada. Sunod kay VP Sara, upod ng gobernador, sila ang nagdala sang regalo nga nagapangamusta sa ila. Gintalakay man ang edukasyon sa mga kabataan sa sini nga mga nagatrabaho sa kampo. Higayon naman ini para sa Vice Presidente nga masugilanon ang mga sakada sa Banwa sang La Castellana ang kampanya kontra sa rebelding NPA. Nagpadulong man ang Vice Presidente sa Kapitolyo Provincial kung sa diin iyagay bisita sa Governor Eugenio C. Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sunod sa iya, ginpasalamatan niya si Lacson kag Ferrer sa suporta sa Office of the Vice President kag si kay Ferrer sa suporta gid sini sa nagdigad nga piniliay si Duterte nga amuman ang pamuno sa Department of Education ang nagpasalamat sa sakripisyo sa mga manunudlo.
Sugilanunon pa nila suno sa iya bahin sa mahatag sa mga manunudlo sini nga Paskwa. Sumama kami doon para mangumusta sa kanila, bumati sa kanila ng maligayang Pasko, and nagbigay din kami ng regalo at nagpapasalamat ako sa oportunidad na yon na makausap sila dahil nakapagbigay din ako ng kampanya kontra sa mga NPA kasi alam natin na meron pa rin kukonti dito sa Negros Island. And of course, yung sabi ko nga, edukasyon ng kanilang mga anak, yun yung susi na magpapabago ng buhay nila. Visit lang. Unang-una, nagpasalamat ako kay Vice Governor Ferrer and then kay Governor Lacson sa kanilang suporta sa Office of the Vice President and kay Vice Governor Ferrer sa suporta nila nung nakaraang kampanya at eleksyon. Kamustahan lang, walang napag-usapan na trabaho. Sa number 2, ginapaabot nga magagikan sa gihapon sa Victoria City ang magapamuno sa Liga ng Barangay sa probinsya kag magagikan naman sa San Carlos City ang mangin SK Federation President. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, gintalakay na nila ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ini kag sila ang naghilusugot nga mangin status quo. Si outgoing Liga ng Barangay President Juvie Pepelio ang gikan sa Victoria City. Kag si SK Federation President Pocholo Yuvienco ang gikan naman sa San Carlos City. Pero suno kay Lacson, sila magasugilanon pa ni Mayor Renato Gustilo sang San Carlos para mapasiguro man nga ang magapungko nga pamuno sang SK tigayon nga makatiglawas sa mga pamatanon sa probinsya. Suno kay Lacson, nangin maayo ang trabaho ni Yuvienco sang siya ang nagapungko. Past SK Federation President, si Board Member Yubienko, I think did a good job, no? As head of SK. So I'm gonna sit down with the Mayor Rene Castillo and ask him if there's any SK now in San Carlos who, can fill in the shoes, no, left behind by Board Member Yubienko. Board Member Pipilio, is he still the barangay captain? No more. He served her last term. So he's done. But the next, the replacement will also come from Victoria. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Siyam ka mga commercial establishment sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City ang ipasiradaan sa City Legal Office kay nasang aga bangod wala sang business permit. Mga kapihan, ilimnan, laundry house, kag vape station ang nalakip sa siyam ka mga baligyaan nga ginsiradaan sa katapos ang City Legal Office Enforcement Team sa Dalan Arceo sa Barangay Mansilingan sa Bacolod kay nasang aga. Sunod sa kay Ray de Masana, team leader sa enforcement team sa CLO, Setyembre pa sang naisuhan sang final notice of closure ang mga baligyaan bangod wala sila sa mga business permit. Sa record sa Bacolod Permits and Licensing Office, may 25 tanan ka mga commercial establishment sa lugar ang ilan naisuhan sang notice of closure. Pila diri nakaproseso na sang requirements apang ang iban nalakip diri ang siyam ang nagsupak sang pagsunundan sa idalom sang City Ordinance 565 ug ang revised revenue code. Nagapadayon karon ng joint inspection nga ginapatuman sang syudad sa pagpasiguro nga lehitimo ang naga-operate nga mga negosyo sa syudad sang Bacolod. As far as ang may mga notices na palihog lang, no, hindi na itong paghulaton nga mag-closure pa para medyo taway sa ila, taway ng samon. Kay kadamo gid, no, as far as ang atong city legal officer yang concern niya, damo-damo gid siya sang ipasira. So kabay pa nga timangin example na ni sa ila nga ma-process sila sang ilang mga business permit. Kay unfair ini siya nga ang iba niya nagabayad pila-pila ka libo, sila ya di masigi-sige lang negosyo. Sa Vibes,
Lechon nga tilapia gikan pa sa Kanduni kag inasal nga sili-sili o kunil gikan sa Bago City. Iniapila lamang sa inyo pwede matilawan kung kamo ang magkadto sa Negros Island Organic Festival site sa North Capitol Road sa Bacolod City. May report si Romeo Subaldo. Makita mo pa lang ang kalaparon sang ginasinan nga tilapia nga ginapatiyog-tiyog sa baga, kanahan ka na magkaon. Ang unod sang tilapia, hiniwa nga bumbay kag kamatis, kag ginbutangan pa sang tanglad kag basil para mas saboroso. Ang asin nagatapik sa panit sa tilapia, gani gitawag ini nga salt-crusted lechon tilapia sang Santa Ana Grill and Go Bacolod. Sunod kay Normie Haserbida, magluwa sa dalago nga tilapia. May dalago man sila nga boneless bangus nga ginagrill gikan naman sa kadagatan sang Escalante City. Pwede ka man kuno makapalitsyon sang tilapia sa imo mismo nga balay. Try mo yung luto ng tilapia mismo lechon, hindi pwede yan. May pa-party ka, for example. Oo, patawag ka lang yan sa amon. Para lain naman nga lechon ng ara. Healthy. Hindi naman baboy, hindi naman manok. Katapo siya sa asosasyon sa mga hubin pa nga mga agripreneurs sa Negros na nakigbahin sa 16th Negros Island Organic Farmers Festival. Magluwa sa lechon tilapia, may inasalman nga sili-sili gikan sa Bago City. Mga katapo naman sila sang slow food nga nakigbahin man sa selebrasyon. Ang ano siyang sili-sili? Sili-sili. Sili-sili or igat. Hindi ka slow. Bago. Sa bago na yun, di ba? May area diri sa North Capitol Road sa kilid sang Capitol Lagoon nga pwede maka-dine-in kung luyag mo mag-food trip diri mismo. Maglibot ka, doara ka sa weekend market. Kadamo sang pwede mo pilian. May nandari-sari nga mga pagkaon gikan sa mga katapo man sang slow food sa Visayas. May mga barato nga utan, prutas, kararuton, kape, native nga mga products, mga delicacies sang banwa kag syudad, pati mga herbal medicine gikan sa kabukiran sang Isabela, ari man diri. May mga banana polvoron, tableya, nagkalilain nga mga tea, kakanin, mga tanom, knitted products, kag madamo pa sang iban. Masobra sa isa kagatos ka mga booth ang pwede mo bisitahon. Sa booth sang provincial agriculturist, nagapanagtag naman sa mga inugtanom nga fruit trees para i-promote ang pagpananom. Jackfruit, rambutan, ng atis, marang, Para, ano na sir? para i-promote sir nga magtanong ang tao. Oo. Anong in-exchange dapat ano brown nila para kakuha sa pangalan sa tanong? Nang nagpa-request kami sir sa master list nga Do register lang. Registered lang. Mga local kag foreign tourist ang nagabisita diri. Tubtub ini diri sa Domingo nga adlaw. Barb, ang ma-advise ko lang sa aton nga mga kauturan nga negrense nga makadto dito, madalagig kwarta. Makapamakal ka gid. Kagming ha, ako nakalibot man ko sa mga utan, wala labot sa imo ginhambal. Barato gid man siya. Kung kag mismo makabulig kay sa local farmers na. Kaagam ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwan man si Romeo Subaldo mayong hapon.